Oo. Yes, good evening, board. Si Aksyon Marlon, there is Aksyon Radio Bacolod. No? Nagtawag ko na Mm. board kay kainasang aga ang Kamara nag-aprobar sa first reading sa postponement sa scheduled December 5, 2022 barangay and SK election. Aging kasugtan una, Oo. ang kasugtan nila board is Lunes sang December 2023. So matupa na sa December 4, 2023. Sa inyo, sa Liga ng mga Barangay Board, there is sa Negros Occidental, okay ini para sa inyo, ining December 4, 2023. Of course, if you are now the incumbent, Ah. Ah. syempre that is manamian kay. Aha. Pero we have to respect the voice of the Congress Ah. kay sila man ang ginbuto because ginbutang tada sila. Mhm. Kay sila ang magrepresentar sa aton and they are our voice. So kung anong ilang nga decision, so that would it be. Aha. Wala man tada sang i-question nga ang ma-question pagid ta kay that is already a postponement. If they want nga election by 2022 December, we don't have any choice at all kundi ma-follow malang ta. Aha. Aha. Ari, dugay man nga mga bidulan, ginulat na isang publiko antes medyo naklaruhan kung ano gid ang matabo sa barangay kagis kay eleksyon. Sa inyo sa Liga Board, may time man nga nakasugilanon kamo sini kag kung damo mo bala nga mga kapitan na nagsuggest nga naghambal abi si imo nga amo ni taning luyag ko ho, nga pizza, nga tuig, nga bulan, pati gayunon ang eleksyon sa barangay. Yes, actually, ti isang paghambal that was 2019 nga siling sa 21 December Aha. at 22 December, Yes. Oh. ti ang mga kapitan, we are ready for 2022 December. Mhm. So, amo na ganing hambal ko na kung mag-extend, that would be okay. That would be advantageous kaya nga kung pag ka pa lang nga term, then makahatag ka pa more pagit service. Aha. Kung daw dugay ka na, that's the reason why nga naghambal sila nga pahalin na da ang mga dugay na. Aha. Pero if the people are contented sa barangay nga okay man ang pagdumalahan sang administrasyon sang isa kapitan kagawad sa within the council sang isang barangay, I think ang tao daw wala man nagapangitagid nga island. Aha. Kung gusto nila nga island because they are not contented anymore. Aha. Aha. So kung hindi sila gusto because nga they still want that people. Aha. Gani board, isip-isip ko kanamo na nga mga scheduled barangay SK election na postpone subot sa lingon, nagdugay man ang tinuig nga pagserbisyo sang mga barangay officials. Now, the board sa Negros Occidental, how would you assess, paano mo i-assess ang performance sa mga barangay officials naton? Actually, kung aton nga lantawon, Aha. may ara ang tanan nga programa, it boils down sa barangay. Aha. So kung ang barangay is active, kag participative, kag nagakuha na siya award. Mhm. So if because ang ato niya DILG nagahatag sang recognition to all barangays, no, halin sa women's nga activities, hasta sa environment, Mhm. hasta sa even sa aton nga local government nga SGLG nga Seal of Good Local Governance subong ang barangay may ara na. Aha. So we have already conducted though kinkuha na ni naton, kin-implement na ni naton ang SGLG Aha. sa barangay SGLG. So meaning ang barangay naga-adhere na kag naga-adapt sang tanan nga mga policies and programs kag sa tanan nga accountabilities sa sa tawo nga dapat i-implement sa barangay. Aha. Pati ang fiscal management, the budget are being discussed kag ginapangita, no, kag gina-check man na sang COA ang tanan nga mga aktibidades sang barangay. If ever makita nila nga may mga anomalya or mga something nga Aha.
wala. Amo na dun sa time nga may makasuhan. Pero sa aton diri sa Negros Occidental, wala pa ko kabati since I sat down 2018 until now. Wala ko kabati nga may kapitan nga gin akusaran sang graft and corruption. During the time sang SAP, the Social Amelioration Program, may mga kapitan, though they are 5 in the Negros Occidental, nga gin pasakaan sang kaso sang tawo because wala siya natagaan sang SAP. But at the end of the day, because ang aton nga 888 at the time, very kung baga sa nag-ubra gid, yung nag-aanda yun, mga ang kapitan sang measure nga gintagan sila sang suspension. Pero after 3 months, it was found out nga wala kaso nagbalik naman sila. So they go back sa ilang position as barangay captain. So meaning, atong ginpangita during that time, the SAP nga nagginagula ang mga tao, nga ginbasol ang kapitan, diretso sa 888 without even confirming sa kapitan. Kay panaugan ka dahil sa ombudsman, then na defend sang kapitan, it was not correct. Kag natagaan sang justisya nga wala sala ang kapitan. So therefore, ang kapitan nakabalik. Yes, oo. So kung and there are some nga mga kapitan nga gina-file sang abuse of authority. You know, sometimes if you are the barangay captain, kung though kanun ka man sang tao, dapat you should also show your leadership. Yes. Sometimes to the extent nga daw ginanong mo na ang iyang human right. But of course, sometimes you should do that. Kaya hindi ka na pagrespetohon kung hindi ka pa pan. So amo lang nga mga kaso-kaso. But not anyone sa aton diri nga mga kapitan nga ginkuan gid sang graft, nga ginlustay ang kwarta sang barangay. It was well managed and fiscal management sa barangay, meaning ang aton LGU, ang aton accountant in every LGU is very, very much tough kag nagapanita gid sang incha. Yes, nga pagpagawa sang kwarta. Yes, kung latawon ta ni Borti, dalawang laban na gid man nga mapospor, puti hulaton ta gid niya kay ang desisyon sa ulihi once ka mapermahan na gid sa presidente ka mga isa na kakasuguan kag amo na ang final na makasiling kita. Now kung matabo na ti sigurado dugang nga binulan or base kontinuig ang serbisyo sa mga barangay officials naton diri. Anong imo sa nga luyag mensahe nga luyag palabot si ila board? Of course, ang kapitan, ang ADC president, every month we are having our monthly meeting. And we are always reminded na we should take care of our people. And we should give the best, the utmost service to our people because ang kapitan, ang iyang business is service. Sige. Board member Juvy Pepello, Liga ng mga Barangay President diri sa Negros Occidental Board. Thank you good board sa information ginatag sa Sura de Bacolod. Kagmayong kami sa Thank you very much. Mayang gabi. Aksyon Firingline. Ang presidente